Mayong gabi, mga katuran ko kay Kristo. Yari nga ito mga intensyones para sa pagsaulog naton sang anticipated mass sa kapistahan sang pagbalhin sang dagway sang aton Ginoo. For the souls of Morito Lacrete, Hortensia Lacrete, kag Guillermo Villodres. For the souls of Juan Likbanin, Leticia Buhat, Nilida Likbanin, Rolando Buhat, offered by Likbanin family. Mass intention for the eternal rest of our beloved Michael Angelo Capaducio, offered by Nanay Annalyn Amuyot and family. For the soul of Lanette Capilayan, offered by Ledesma family. Thanksgiving is offered to Mrs. Pearl May Pison for passing the USRN exam, offered by Mr. and Mrs. Bihildes Sayo and family. Thanksgiving is offered to Jocelyn Antiquado for her 61st birthday, offered by Mr. and Mrs. Cathy Fusin. Kato niya mga sponsors, Mrs. Evelina Salem and family, Mrs. Teresa Escarrera and Stephen John, Mr. and Mrs. Elisa Fusin and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Robert Abrot and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mr. and Mrs. Roberto Sayo and family, Mr. Gaylord Sayo and family, kag Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family. Si Ginoong Jesus, kagang tatlo niya kaya mga gintutunan, nagtaklad sa isa ka mataas nga bukid, sa diin nagbalin ang iya dagway. Dito nagsilaw ang iya himaya. Ang himaya nga nagagikan sa iya pagka masinulundon sa amay. Gani ipangamuyo naton nga sundon sa Jesus sa iya pagsakripisyo tubtub sa krus. Sa bagay nga ang krus nagdala kay Jesus sa himaya. Kabay pa nga maagom naton ang kaluwasan paagi sa pagpasan sang krus upod sa iya. Ginasaulog manaton buwas nga adlaw ang Saint John Baptist Marie Vianney Sunday nga ginatalana para sa formasyon sa mga nagapreparar agud mangin pari kag paraman sa padayon nga formasyon sa mga pari. Kabay nga hatagan kita sang Ginoo sang mga ministro nga may tagipusoon ni Kristo. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Paliyog magtindog ang tanan. Ang kaluwasan na ako sa
Upod sa aton mga intensyon, magkasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Kamay, sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Agud na mangintakus kita sa pagselebrar sing Santos nga Misa, kilalahon naton anay ang aton mga sala. Tanan, nagakonfessar ako sa Dios. nga makagagahong satan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa una-una, sa pulong sa buhat kay sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ko'y Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan niya mga les kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay nga baluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kag sa napatawad naton mga sala. Tuiti ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Maluoy ka. Maluoy ka sa Kristo, maluoy ka sa Ginoo, maluoy ka sa Ginoo, maluoy ka sa himaya sa Diyos sa kahitasan.
Mga buyo kita, o Diyos nga mo namay sa mahimayaon nga pagbalihin sang dagway sang imo anak, imo ginpaligon ang mga misteryo sang pagtuo paagi sa pagpanaksi sang mga propeta, kag imo gin tagna sing makatilingala nga kami imo mga anak nga inayupan. Kabay nga pamatian namon ang iya tingog agud nga mapanubli namon sa isa ka adlaw upod sa iya ang himaya sa imo ginharian. Siya nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Daniel. Samtang nagatanaw ako, may ginbutang didto nga mga trono. Ang isa nga nagakabuhi, nga walay katapusan, nagpungko sa isa sa mga trono. Ang iya mga bayo, maputi kaangay sang yelo, kagang iya buhok, kaangay sang balahibo sang karnero. Ang iya trono na tungtong sa mga royda nga nagadabadaba nga kalayo, kagang kalayo nga nagahwigit gikan sa sini. May mga linibo ka mga tao didto sa pagalagad sa iya, kag ang mga minilyon ka mga tao nagtindog sa tubangan niya. Ang paghukom nagsugod, kagang mga libro ginbuksan. Sa akon pala na naawon, sa sadto nga gabi, may nakita ako nga daw tao. Nagapalapit siya sa akon, nga ginlikupan sang panganod. Kag nagkadto siya sa isa, nga nagakabuhi sing walay katapusan. Kag gindalas siya sa iya presensya. Dayon, ginatagan siya sa autoridad, kadungganan, kagharianon nga gahom, agod nga ang mga tao sang tanan nga pungsod, rasa kag lingwahe, mag-aalagad sa iya. Ang iya gahom, magapadayon sa walay katubtuban, kag ang iya ginarian, wala sing katapusan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo amo ang hari, ang nagagahom sang bugos nga duta. Ang Ginoo amo ang hari, ang nagagahom sang bug-os nga duta. Ang Ginoo among hari, magkalipay ka o duta. Ang mga panganod kag kadudulman, yara sa palibot niya, ang iya ginarian, napasad sa katarungan kag hostisya. Ang Ginoo amo ang hari, ang nagagahom sang bug-os nga duta. Ang mga bakulod nagakatunaw subong sang kandila sa tubangan sang Ginoo, sa tubangan sang Ginoo sang bugos nga duta. Ang kalangitan nagabantala sa iya pagkamatarong, kag ang tanan nga mga katawhan nakakita sang iya himaya. Ang Ginoo amo ang hari, ang nagagahom sang bug-os nga duta. Ikaw, o Ginoo, ang nagagahom sang bugos nga duta, gamhanan pa ikaw sa tanan nga mga Dios. Ang Ginoo amo ang hari, ang nagagahom sang bug-os nga duta. Pagbasa gikan sa ikaduwa nga sulat ni Pedro. Mga utod, ang amon pagpakilala sa inyo sang gamhanan nga pagkapari sang aton Ginoong Hesukristo, wala na sandig sa pato-pato nga mga sugilanon. Nakita gid sang amon mga mata ang iya pagkahalangdon. Dito kami sang ginhatagan siya sing kadungganan, kag himaya sang Dios nga Amay. Nakabati kami sang tingog halin sa harianon nga himaya, nga nagsiling. Ini siya among akon hinigugma nga anak,
nga sa iya nahamuot gid ako. Kami gid nakabati sini nga tingog halin sa langit. Sang dito kami upod sa iya sa balaan nga bukid. Gani inagasalig pagid kami sa mga pulong nga ginpantala sa mga propeta. Maayo gid para sa inyo nga tagan ninyo ini sang inyo igtalupangod. Kay kaangay ini sang isa kasuga nga nagasiga sa madulom nga duog. Tubtub nga ang adlaw magbanagbanag pag ang kapawa sang kabugwason magsilak sa inyo mga tagipusoon. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Gikan sa panganod na batian ang tingog sang amay, amo ini ang akon hinigugma nga anak, pamatiin ninyo siya. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. malasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Sang makaligad ang anom kaadlaw gindala ni Jesus si Pedro kag ang mag-utod nga si Santiago kag si Juan sa isa ka mataas nga bukid nga silahanon lang. Samtang nagatulok sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Ang iya guya nagsilaw subong sang adlaw kag ang iya bayo nagputi subong sang kapawa. Dayo nakita sang tatlo ka mga gintuton-an si Moises kag si Elias nga nagapakighambal kay Jesus. Gani si Pedro nagsiling kay Jesus, Ginoo, maayo gid nga yari kita diri. Kun luyag mo, mahimo ako sing tatlo katulda para sa imo, isa para kay Moises, kag isa para kay Elias. Sang nagahambal pa siya, gidlikupan sila sang masilaw nga panganod, kagikan sa panganod may isa ka tingog nga nagasiling. Ini amo ang akon hinigug mga anak nga nahamutan ko gid, pamatiin ninyo siya. Sa pagkabati sining sa mga gintuton-an, hinadlukan gid sila kag naghapa sila sa duta. Ginpalapitan sila ni Jesus kag gintandog kag nagsiling, tindog kamo kag hindi magkahadlok. Sang pagtangla nila, wala sila sing iban nga nakita kundi si Jesus lamang. Sang pagdulhog nila sa bukid, nagpaandam si Jesus sa ila nga nagasiling, hindi kamo magpanugid bisan kay sino sang inyo nakita. Tubtob ng anak sang tawo mabanhaw.
ang ebanghelyo sang Ginoo Pagdayawon ka o Ginoong Hesus Kristo. sa sining aton pagtililipon sa sining Domingo. Makita naton mga utod ng aton ginasilibrar amo ang pagbanhin sang aton Ginoong Hesukristo sang iya dagway. Ini ang tinutuyo sang aton mahal nga Dios ni Jesus, ang pagbalhin sang iya dagway agud nga mapakita sa mga apostoles ang ila palaabuton. Ayhan maga-anto sila pero ang matuod-tuod nila nga palaabuton amo nga mangin kaupod nila si Jesus sa himaya nga dayon. Nagamo itong pagbaylo sang nga dagway, nagapakita sang ila palaabuton nga sitwasyon, ang mahimayaon nga sitwasyon upod sa anak sang Dios. Pero hindi amo na ang buot ko pamalandungan upod sa inyo. Ang buot ko pamalandungan upod sa inyo amo ang simbolismo nga ginapatungod kay Jesus, kanang simbolismo nga ginapatungod kay Pedro. Una, patalupangdan nato nga ang simbolismo ni Jesus sa pagdagbago sa iya o pagpanhin sa iya dagway nagapakita sa aton nga mga tinutuyo nga laputon kung ano ang mga ideals naton nga dapat naton padulungan nga di nga dapat kita magbago sa bagay nga kung may ginatuyo kita nga pagpuhon sa aton organismo, ang simbolismo na si Jesus sundon naton siya kay kung ano man ang ara sa aton dapat bagin ang dagway naton magasigap katulad kay Jesus. So amo ina ang aton ideal, ang simbolismo nga ginapakita ni Jesus amo ang si Jesus na dapat naton laputon. No? Ano naman nga ang simbolismo ni Pedro? Mga utod, ang simbolismo ni Pedro amo ang aton realidad. Kung ginahandog naton nga aton kabuhi kung magbago katulad ni Jesus, ang realidad naton katulad niya sa iya ginhimo ni Pedro. Ano ginsiling niya? Nami Guru Jesus, diri lang kita. Nami Guru Jesus, diri kita mapatindog sa tatlo katuta, isa sa imo, sa kay Iyan, sa kay Jesus. Ayhan sa iban nga mga komentaryo na gasiling nga gusto lang ni Pedro protektahan si Jesus. Ibalaan niya nga kung magpanaog si Jesus sa Jerusalem, pagpatyon siya sa mga nagahingabot sa iya. Ganit nga, Jesus, dili lang ta sa papaw ha, hindi kita tumanaog, kay kung manaog ka, tipo ka din. Sa bagay nga ako na ang hambal ni Pedro, diri lang kita Jesus sa babaw sa bukid. Hindi na kita tumanaog. Ano na ang simbolo? Kung si Jesus nagasimbolo sa aton handog na magpagpos ng aton kaugalingon, si Pedro nagasimbolo sa aton tawhanon na eksperyensya na bisan gusto naton magpagpo, daw may mga tulda kita na ginabutangan naton sa aton kaugalingon na hindi kita magpagpo. No? May tawhanon na nagapuson sa aton, no? Sa bagay nga amo ini ang aton pamalantungan, no? Si Jesus nga nagpakita sa ebanghelyo sang aton handog nga magpakpo. Pero si Pedro kaara man sa aton simbolismo sa aton tawhanon nga mga kahuyang nga apo ang nagapugog sa aton sa pagpakpo. Daw mga tulda lang may mga banting, no? Na hindi makalit, hindi nga dira na lang. Ano ini para sa aton? Kabay pa mga utod na pamalandungan naton pagkailan, isang taon naton sa aton kaugalingon. Ang pagpanghangkad sa aton kabuhi nga apo ang aton kabuhi na minipakpo ang aton kabuhi iniwatanan katulad sa kabuhi sa Kristo na nakita sa pagpapakpo ang tawag namo na ang dapat different figure na ang tawag ni Jesus ang kabuhi ni Jesus pamitasan ni Jesus sa aton sa aton
ang matag adlaw-adlaw nga pagkabuhi sa sulod sang aton panimalay, no? Nga magbag-o kita sa aton kabuhi, nga mangin Jesus kita para sa iban. Pero hindi man aton manigar nga may mga Pedro man sa aton kaugalingon, ang aton tawhanon nga kahuyang. Gani ka sa sining aton santos nga misa pamalandungan naton, kag bisan sa tapos sining santos nga misa, amoy ini ang pamangkot. Ano ayhan ang mga tulda pa nga ara sa aton kaugalingon nga hindi naton mabuyan kag hindi naton ma-let go, no? Nga dira lang kita magpabilin katulad ni Pedro, diri lang ta Jesus, hindi na tatuna og, no? Ano ayhan ang mga tulda nga ara sa aton subong, ang aton tawhanon nga kahuyang nga nagapugong sa aton nga magbag-o agud nga magparihos kay Jesus. Tulda bala sang kaakig, tulda bala sang pagdumot, tulda bala sang pagkahisaon, tulda bala sang pagkamarites, tulda bala sang no sang pagkasakon, no, o kun imo lang kaugalingon, o kun mangin matuod kita, makita naton nga may mga huyog kita kag kauhanon nga kaluyahon nga nagabutong sa aton padalong nga hindi kita makapadayon nga magbag-o sang aton kaugalingon agud nga mangin Jesus sa iban. Gani nga even after this holy sacrifice of the Mass, pamalandungan naton, lantawon naton kung ano pa ang dapat naton bag-ohon sa aton kaugalingon, agud nga mangin katulad kita kay Jesus. Ayhan kung kaysa katulad kita nga ni Pedro, tamadan ako, muna na lang ni, okay na ni, di kun marites, ano? Tamadan ako, di kun hisaon, ano? No? Though tulda ka na bala nga may banting nga, hindi ka na gusto magbago, no? Gani nga, magpangamuyo kita sa isa kag isa. Amo nang rason ni ari kita diri kada Sabado, no? Nagadangop kita kay Jesus nga mangayo kita sang grasya nga hindi kita matak-an nga magtinguha nga magbag-o sang aton kaugalingon. Hindi nga magpabilin kundi nga magbag-o sang aton kaugalingon nga mangin katulad ni Kristo. Pero ang katapusan nga panugyan sang Dios kag ni Jesus sa aton amo ini. Bisan kun kaisa padayon sa gihapon ang aton pagbanting sa aton kaugalingon nga nabudlayan kita magbag-o, sige lang, be gentle with ourselves. Ang Diyos gani gentleman sa aton. Gani nga kun may matalupangdan pa kita sa pagtapisan tapos pa sining santos nga misa nga tawhano naton nga kahuyang nga nagapugong sa aton nga mangin Jesus para sa iban, sige lang, padayon sa gihapon. Ang transfiguration sang aton kaugalingon, agud nga mangin Jesus kita sa iban, nagapadayon. Kag wala ini nagatapos, hasta nga mapatay kita. Padayon sa gihapon. Let us be gentle with ourselves and let us pray for one another. Nga agud nga hindi kita matak-an sa pagbago sang aton kaugalingon, agud nga mangin Jesus sa iban. Kung si Jesus wala matak-an sa aton, kita matak-an man bala sa aton kaugalingon? Kabay pa nga hindi lang. Pamalandungan naton ini. Magtindog kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo, nagatuo ako Sa Diyos amay nga makagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Igato ko sa Kristo enak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Berhen. Kinsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Kilansa sa krus na patay kag inlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kadilingkod sa tuo sang Dios nga amay makagagahom sang tanan. Gikan didto makaripan siya luwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, ka sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. sa pagbalihin sang dagway ni Jesus, ginapakita sa aton ang himaya sa likod sang kasakit sang krus. Agud nga mahampan naton ang kahulugan sang aton pag-antos, mga muyo kita sa Ginoo kag sa kada pangamuyo ang aton sabat,
Pabakura kami, O Ginoo. Pabakura kami, O Ginoo. Sa tion, ilaw, tungod sang balatian, kapiutan, kahadlok, kagamo, kag kaluya. Kabay pa, nga ang misteryo, sang pagbalhin sang dagway ni Jesus, maghatag sa tanan sing kabakod kag paglaom, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Sa tunga sang materialismo, komersyalismo, kag konsumerismo subong. Kabay pa, nga makahibalo kami magsakripisyo, magunungay kag magpangabuhi sing simple lang, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Kabay pa, nga ang mga pari, magsunod sa halimbawa ni San Juan Bautista Maria Vianney, ang patron sa mga pari, nga nagpakita sang pagtatap kag pagpatawad sang Dios, labi na gid sa mga kubos kag mga nagahinulsol sa ilang mga kasalanan, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Kabay pa, nga bendasyonan sang Ginoo si Pope Francis, kag ang mga lamharon nga nagatilipon subong sa Lisbon, Portugal, sa pagsaolog sang World Youth Day. Kabay pa nga ilugon sang tanan si Birhen Maria, nga nagdali-dali sa paglakat sa pagduaw sa iya pakaisa nga si Elizabeth, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Kabay pa, niyang amon mga utod nga nagtaliwan, makaagom sing kapahuayan kag kalipay nga dayon sa ginharian sang langit, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Kag sa hipos aton mani pangamuyo ang aton intensyones sang aton katilingban kag sa aton man nga barangay. Mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. O Ginoo, kabay pang tanan namon nga mga ginahimo magsugod sa imo iwag, magpadayon sa imo bulig kag manginhimpit sa imo pagtuytoy. Inapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
wala nang iba pa. Magpangamuyo ka mga utod, agad ng akon kang inyong sakripisyo, mahamutan sang Diyos, amay nga makagagahom sang tanan. Batunta sa ginoong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayon kagamayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, sa bugos niya nga simbahan. O Diyos nga mo na may patanto sa ining mga dulot nga amon ginahalad sa imo sa piyesta, sang pagbalhin sang dagway, sang imo anak, kag tilui kami sa tanan nga dagta sang salapagi sa kasilaw sang iya kapawa, na pangayo na nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa iba, ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Tapos ka gangay gid. Igo ka mapusanon sa amon kaluwasan niya sa gihapon kag sa tanang duog. Magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga may gamhanan ko galay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sang mabantala na niya sa iya mga gintuton-an ang iya palaabuton nga pagkasakit. Ginpahayag niya sa ila ang iya himaya dito sa balaan nga bukid. Sa sini nga paagi iya ginpamatudan sa ila ang pag-antos nga nagadala sang pagabanhaw kag subong man iya ginpamatudan sa ila ang kasugoan ni Moises kag ang gintagna sa mga propeta. Gani upod sa mga angheles nga mga santos nagaamba kami sa gulay untad sang kalantahon sang imo himaya nga nagasiling. Ngayon ang nagakarin sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Santos ikaw nga todo Ginoo kag tubaran sa napagasantos nga ipadalang imo espiritu sa pagpasantos sa ining mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay tugo sa nga Ginoong Kristo. So wala pa siya gituyan sa kamatayon nga ginbaton sige nabubuton iya ginkuha ang pamihak-piyahan tinapay nga nagapasalamat sa imo. Iya panagtag sa imong gituton-an nga nagasiling magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas gigatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag ipalibot sa imong gituton-an nga nagasiling magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo ang dugo sa bago kag walay katapusan nga kasugtanan nga igawla para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryosong pagtuo. Si Kristo Gani o amay amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang hadumanan sa pagamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig nga mga tako sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagambit sang lawas kay dugo ni Kristo.
O Ginoo, dumdumang imo simbahan na lapnag sa bungo sa kalibutan, impita sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian, dumdumang mga sakop si among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mapanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian, matuna siya sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga dirigon na nagatambong agud nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloisang Dios, upod kay San Jose nga Abana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Hesus Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadara sa iya, ginahatag sa imo Diyos, Ama nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan dungog kagimaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugos ang aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. May namo kami sa luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami sing pagkidait sa awan mga inadlaw. Buligi kami agad malawas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan na palaligban. Samtang nagapaabot kami sang balahan nga adlaw nga amon ginalauman. Nga magabalik sa Hesus Kristo, nga amon man luluwas. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidahit kinabilin ko sa inyo, akong pagidahit kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan. Nagsunod sa imong gisiling at tagi sa pagidahit kapag iusa.
Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyong tanan. Kagyara man sa imo. Mga tagay kita sang tanda sang pagidait. Sang kalibutan, maluoy ka sa nagawalang ka sa mga sala. Sang kalibutan, maluoy ka sa Iyari si Kristong Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita dapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, patapos nga magsulod ka sa konpulian. Apeng imit lang lamang sa kapulong, ka mag-ayaw akon, kalag, kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen.
mga buyo kita. O Dios nga mo namay, imo ginpahayag ang himaya ni Kristo, pagi sa pagbalhin sang iya dagway, pagi sa sing sakramento nga amon nabaton, balhin naman kami sa iya larawan, siya nga nagkabuhi kag nagahari, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod sa makadani para sa mga pahibalo. Sang nakaligad niya Sabado, ang nag-officiate sa aton Santos nga Misa, amo mismo nga aton Kura Paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen, kag iya nga ginhambal man sa aton, nga magatukod kita sang Barangay Apostolic Council. So yari ang aton niya mga officers diri para sa aton niya Barangay Apostolic Council upon BAC sa Barangay San Rafael, kag buwas nga adlaw, mag-oath taking dito sa aton parokya, alas 6 ang takna sa during sang Santos nga Misa. So ang aton nga barangay coordinator sa gihapon si Mary Grace Ledesma, ang aton nga worship ministry Rolando Kamangunan, education ministry Errol Galvez, service ministry May Mercurio, youth ministry Denise Angela Gunay, family life Teresa S. Carrera, sa aton nga Ministry on Temporalities, Christine Joy Ledesma. Kaya sa aton nga Finance, Elisa Fusin. So ini ang nagabugos sa aton nga Barangay Apostolic Council. Kaya sa liwat, buwas nga adlaw, may schedule sang oath taking dito sa aton nga parokya. Kag sa August, sa katapusan nga Sabado sang Agosto, ang magamisa sa aton diri amo mismo nga aton nga Kura Paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen. So ina sa August 26. So sa nambalan ni Father Guillen, iga-commission niya ining aton nga mga officers para sa aton Barangay Apostolic Council. Madamog yung salamat. Palihog magtindog ang tanan. Bago ako maghatag sang final blessing, ayo lang ko sa inyo, no? Sang pagpangabuyo, kung nagarosaryo ka mo, no? I-include man ang inyo sa inyo intention ang padayon pagid, no? Bangod kay Subo nga Domingo, gina-celebrar man naton ang fiesta, ang St. John Vianney Sunday. Ayo ko lang sa inyo, na sa inyo mga pangamuyo, bisan isa lang ka maghimaya ka Maria, no? Ang bukasyon sang pagkapari, no? At least may ari kita diri sa aton, no? Nga seminarista. Pero sa kabilugan, no, para na sa inyo ihibalo, nagtapos kita sa aton formation year sang sining Mayo, may 120 ka seminarista, no? High school, senior high school, pre-college, kag college. Subong magasugod kita sa aton formation year 2023-2024. Hindi ko sure, no? Basi nga magasugod kami nga less than 120, no? Kung siguro nagagamay, no? Last year nag-start kami siguro mga 125, nagtapos kami 120. Subong biskan 120 duha-duha nga makasugod kami for this formation year. Gani nga daw maka tilindog balahibo nga nagabuhin ang nagasulod sa seminaryo. Gani nga ginaayo ko dong sa diri sa aton kay kitaya ululupod diri no sa inyo pangamuyo sa Santo Rosario, biskan isa lang ka maghimaya ka Maria, ihalad ninyo kay sa aton seminarista diri kag sa magdamo pagid magsulod sa seminaryo. Madamo gid nga salamat. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Gabay yung medisyonan kamo sa mga gahong nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidai tapos sa Santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.